Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. 31 tanan ka mga stall sa sulod sa Bacolod Central Market ang nagkalasunog. Duha ka mga baligyaan nag-aligar nga ginpangkawatan pa. May report si Nico Delfin. Sa entrance sa Bacolod Central Market, naghilibio ng pila ka mga vendors nga apektado sa nagluntad nga sunog kainasang kaagahon. Ang stall owner nga si Lovelyn Son, nagakurog samtang nagatulo ang luha. Kay kahapon lang siya nangutang sa malapit 100,000 pesos nga supply sang ahos kag Bombay, kag iban pa nga mga produkto nga natupok lang sang kalayo. Utang ko pa to sa mga sokek ko sa Libertad. Huwag ko kabalo kung di ko na tao naman. Ay, makutani, puli kami yun na ang nakumpra ko lang kagapon na huwag pa ito nabaligyaan mo. Savings na ito sa doko kabata, gamit lang namon. Nagalibog man ang ulo sa manugtahi nga si Lito Pangaral, kaya ngiya natapos na nga mga obra ang nadala sa sunog. 30 anyos na siya nga naganegosyo sa merkado, kag karon ginapaligban niya kundiin siya masaylo. Yes, noon na karon, sir, ma'am, kay nasunog yung ilorin. Ang gintagaan ko man, importante ang obra ko, kaya nung nakaroon ka nasunog. Ang rice vendor nga si Angelica Derayunan, nag-ayo man nga makasulod sa iya baligan matapos ini ginkawatan. Wala kami na lang, pero pinluting lang kami. Pero pinuting ka mo sangga kasunog. During sila sa sunog. Natigay naman nga nagkaladakpan sang poso kag pulis ang duha ka mga persona nga responsable sa separado nga insidente sang pagpangawat sa merkado. 31 tanan ka mga baligyan ang nasunog. 18 diri ang totally destroyed. Ginsiling ni City Fire Marshal Fire Superintendent Jenny Masip, hindi pa nila mapatuod kung anong ginhalinan sang kalayo nga nagsugod sa isa sa mga karinderya sa sulod sang merkado. Ginabulubanta naglabot sa 4.5 million pesos ang halit nga natuga sang sunog. Abi sa statement sang poso nga gadjudi diri. Una niya nabatian, may duwa ka lupog. Okay. Pagkadto niya, dito niya nakita nga dako ng kalayo. Pero as specific ang cause gid din naton, makadak ka investigation na regional investigation. Kaina, nag-ocular inspection man sa Mayor Albi Benitez upod ang pamunuan sa Bacolod BFP kag mga city officials agud matanaw ang sitwasyon sa merkado. Temporaryo agin pasira ang sulod sa merkado agud mapasiguro nga safe ini antes maka-operate balik ang pila ka mga baligyan. Ma-determine gani nga safe, then ang next na imuhon is kudalanta ang mga affected areas sa kasulugan para mapadayon ang ating investigation, mabalanta kung ano ang cause ng sunog. Tunan, I think deserving man nila nga to be compensated sa mga losses kay this is wala kang may gusto sila. So that's why we're discussing with the City Council on what extent can we give financial assistance. Well, ang Bureau of Fire will give a report. They will audit ang tatlong public market and come up with a recommendation on how we can mitigate or prevent future fires. Pila sa mga manugbaligya sang isda ang temporaryo nga nagplastar na lang sa kilid sang dalan Gatuslao sa kilid sang merkado Kaina. Ginsilin ni Councilor Celia Flor, pamuno sang Committee on Markets sang Konseho, nga plano nila nga itala na ang dalan Bonifacio nga mga temporaryo nga salayluhan sa mga apektado nga vendors. Kaya sila man ang nag-suggest na base sa lapit na sila sa merkado man isulot ko base pa lang i-close nato partial ang Bonifacio para sa ilala sa mga affected yet sa 18 ka total damage, 12 ka partial, kasi up to man ang 10 to 12 stores na madala sa board up. Ginatuna naman sang komitiba ang paghatag kahigayonan sa iban pa nga mga apektado nga vendors nga makabaligya sa night market. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.